Ta. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:43. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Huwebes, pitsa 11 na bulan sa Gonyo tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, Cadiz City Health Office nagklaro COVID patient number 12 wala makwarentina sa ila syudad. Sanggunian panglunsod sa Bacolod nagpasar sang resolusyon nagapabutyag sang grievous reservation sa Senate Bill 1083 o kon anti-terror bill. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga din paisol sa Hunyo 15 ang pagsapol ni Presidente Rodrigo Duterte sa National Interagency Task Force Against COVID-19 kag ang iya sini address to the nation. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque temprano nga nagbalik sa Manila ang presidente rason nga mayara sa pagligwat sa schedule. Ang IATF nagsapol kahapon para istoryahan kun bala padayunon nga halugan ang restriction o kon ipatuman liwat ang ginkakas na nga quarantine measures umpisa Hunyo 16. Una, ginpahayag ni Roque nga ang desisyon sang IATF ibase sa datos sang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas kag kapasidad sang pungsod nga matatapan ang mga pasyente. Ang desisyon sang IATF subject pa sa approval ni Presidente Rodrigo Duterte. Amo ini ang balantayan naton. Amo nang hindi kamo magagad pasaway kung ano ang ginapapanaog nga mando sa mga local government unit kag subong man gobyerno nasyonal sundo naton. May posibilidad nga basi ibalik itabla sa nagligad nga mga binulan sa diin ang tanan-tanan liwat naman nga ipabilin sa puluyan, hindi naman pagalugan, halin sa modified general community quarantine base kon pasakaon sa liwat bala sa enhanced community quarantine.
So depende na sa sitwasyon, depende sa mga biktima sa COVID-19. Kung magagad kita pasaway, hagad kita ulo nga ang mando sa mga local government unit kag iban pa, hindi naton pagsundon, lapaso naton, hala, pinagusto kita gwa sa puluyan, wala nagasuksok sa face mask kag iban pa, posibilidad, duwa ka bagay, ang mahimo i-rekomendar sang presidente, ibalik kita sa enhanced community quarantine o kung nagtuman kita, posibilidad base kon halugan pagid ang mando sang gobyerno probinsyal, lokal kag nasyonal. Ang tanan nga desisyon sang presidente nagadepende ni sa pagpatuman kag ang nagtuman sa mga mando sang aton gobyerno. Amo lang siling ko, nugay kita pasaway, nugay tig-aulo. Nagligwan na kita, naghalog-halog na, mabalik naman kita sa puno. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:48 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Aksyon Radio, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Moden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Nag-amugit ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing.
Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:55 na morning. Matugnaw nga kaagahon. Mayo-ayo ang pamatyag naton kung matulutugnaw, makakas ang kapaang sang panahon. Kamusta na ang aton mga kauturan din sa Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental? Kamusta na hagan-hagan na ang ginakbanay sang korupyo? Kamusta na ang sitwasyon sang syudad sa Bacolod Magadalanon? Kamusta na ang mga presyo sa nagapanguna nga balaklon sa merkado? Ang wala pa makapadulong sa merkado para maidiya kamo, ihatag ko sa inyo ang report sa ngamon patrol. Agon nga pag-abot sa merkado, maidiya kamo ko tagpilan ng presyo sa nagapanguna nga balaklon sa merkado. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Sa aksyon Fred, sa aton pinalangga nga mga kauturan nga luyag magpamalaklon sa merkado. And of course, diri sa Burgos Public Market. Pero of course, antes sila makalabay, makakantos merkado. Number one, the reaction, Fred, ang sitwasyon sa mga dalanon sa karon. Nga nalabayan sa patrol, medyo basagid, no? Ang dalanon. Kay kagina action, Fred, nagturo Talitsi. And sa Ramos, ang dalan sa Lacson, even ang dalan sa Burgos Action, Fred, kung dalanon ng paghahambalan, medyo basa, no? So, extra nga paghalong sa aton sining mga kauturan sa pagdala sang ila sining mga salakyan. Now, diri nakita action Fred, no?
presyo na sa mga kapanguna nga produkto kag baligya diri sa Burgos sa public market. Karne kita subong Action Fred, karne sang baboy, karne sang baka, and subong maaari naman si Jason diri sa may sani demandar. Pre, pila subong ang presyo sang karnita? Karne, 290. 290 Oo. sang Sang unod sa karne. na Baka. Oo. Baka pa lang na siya Action Fred, no? Ang consini is bali 290. And ang kunya, ang baboy yan. Baboy, subong. Brato lang baboy ta. 230 lang unod. 230 ang unod na subong sang baboy, no? Subong Action Fred, ang ulo, may nagapangitaman sang ginatawag nila nga maskara. Pila ni subong? 160 lang per kilo. Per kilo, maskara na na. Maskara. Maskara na na. Ang unod mismo sang baboy, kita spare ribs, subong, pila ni siya? Ang spirit pork chop, 230, 220 lang. 220 na siya, spare ribs na siya. Spirit pork Pero chop. ang paaya na yun, Ang paamong 230 sa unod. mo ng 230, medyo mahal-mahal, no? Pero ang para siya, Paras, 150 lang. 150 lang ang para siya. Ang mo man yung presyo sang kasudlan? Nagkasudan, 80 ng tagyapon. 80 ng tagyapon. May paaman na yung dugo. Oo, dugo. May paaman na siyang dugo. Subong ang kung kuan ko subong laga bala, ti baka. Ang kunya mismong paas ang baka subong kagasubong man ang mga tulutulan lang pila subong. Ang pa, 290. Ang may tulutulan na mo, ang 250. 250 ang may turutulan daw mayad man, no? So, by the way, isa lang ang halos sa pagsugod ta sa MGCQ, ti halos ang kalabanan nakakanton na diri sa merkado. Pila subong ang ihaw ta. May nagligad to daw 3. Pero subong ya pila na subong ihaw? Do mamo mangyapon kay di may mangyapon bakla na mayo. Oo. Pero makaihaw kita subong pila na. Actually subong makaihaw ta sa isa ka adlaw ro ano lang. 5 lang. 5. At least nagsaka. Saka sa jutay. Nagsaka jutay kay nagligad to 3. 3. So at least kaihaw na kamo 5 na. Si Jason Action Fred, no? Son, thank you Gilson, no? Action Fred, kagina naglabay mga kita sa tanan. May mga presyo sang utan gali subong Action Fred nga nagsaka, may presyo sang utan nga nagnubo. Pero sigurado ang ang isa diri Action Fred nga nagsaka ang presyo sang panakot. Kay ang iban sini Action Fred, rason nga sa pagsaka kay ang supply medyo jutay, pero may araman Action Fred nga sa pagdamo sang supply. That is why kung sa mga dahon-dahon ng paghahambalan may bagsak sang presyo. Action Alvin, yes sir. kay medyo maululano na ang paborito kong utan sigurado maabot na sa merkadong lupo kag kulitis. Sigurado Action Fred, no? Lupo kag kulitis basin ready na. May lupo ta subong to. Ay na, ubos na ang lupo. Kulitis na lang ang nabilin. Kulitis o, tagpila? 80 ang kilo. Action Fred, dasig sang lupo. Daw pag-itang. Namit ng lupo eh. Ang lupo bisan bakal ka lang sang guno, sampawan mo sang lupo, kamatisan mo, porte ka nanam na sang sabaw ya. Dabaw ka namit, gid Action Fred. Kagang hamot gisang lupo eh kanamit. Oo, isa pa na. Sa Munggo Action Fred, kampiyon pa, no? Labis pa gid na siya. Ang kulitis, 80. Subong ang dahon-dahon ta magluwasin na. Pila subong to? Ang dahon-dahon sa subong ang aton nga alugbati, no? Ang bugkos ta sa nagligad na tagpulo, subong 8 na lang, 2.15 kung magduwa. Bagsak presyo ta subong ang tugabang 5 ka pisos. Ang dahon kamuti, may 5, may 10, kaya depende man sa kadamuon mo. Ang magluwasin ano pag mga utan mo nga nagbagsak nubo na presyo? Talong yan. Ang talong ta subong 60 per kilo, margoso 70. Ang aton nga patula mo ang taas-taas 80 ang kilo. Ang mga supply tani like talong amargoso din isalin. Ang margoso ta Action Fred si palay ning produkto. Ang talong ta langilan. Amo ni ang produkto alangilan nubo-nubo presyo. Sa sipalay may nubo pero lain nga klase 30 ang kilo sa sipalay ang talong subong.
Mayo. By the way, ang nagsaka panakot. Oo. Oh, panakot ang aton nga Bombay nga pula subong sa nagligad nag 100 lang ta pero subong ang aton nga baligya per kilo 120, 140 depende sa klase. Ang aton nga ahos sa nagligad 100 man pero subong ara naman ta sa 140 kay class A ang aton nga ahos subong. Ano tawag sa sila nga ahos na? Kuan na siya ng Eagle. Okay. Oh. Ang kamatis? Kamatis ta subong 60, 55 ang retailay subong. Ang pidada medyo taas 180, paitan 140, 150 ta subong depende man sa klase. Ang aton subong repolyo 60 na lang sa nagdigad nga adlaw 80 pata pero subong nga adlaw bagsak presyo man 60 ang kilo. Patatas ta wala nagdubo ang patatas sa ara tagyapon sa 100 per kilo. Ayos, sige. Thank you gid ato. Action na Fred, no? Si Toto so amo ni Action na Fred. Ang pagbag-o sa pila ka mga presyo sa utanon subong nga aga may nagnubo pero ang panakot nagtaas makon mo na iya nga Bombay subong Action Fred 120 na ang ahos siya nga class A kag Eagle ang tawag nila kuno siya 140 ang kilo. So amo ni Action na Fred ang sitwasyon kag pila ka mga presyo sa pamalaklon diri sa Burgos Public Market. With Action Nani Kirao ang aksyon nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:04 na. Daw ka namit luto manok no nga may ubad kag munggo bala. Daw mo na ginapulo pangita sa ginawa ko. Daw Pinoy kagid mo na magluto ka manok e Bisaya bala, butan mo ubad kag munggo. Matiyag mo ko magkaon kas na. Daw Pilipino kagid. Akalain. Sa pagkanamit ipamahaw sa kion sang mabugnaw nga panahon ba kampyon gina siya nang gaaso-aso pa bala ang mo pagpamahaw mo daw makabatyag kagid kananim sang pamahaw. Kamusta da? May ara anak mo da pamahaw? Sugod-sugurin nyo na. Dugay-dugay pag alas 6 ibutang na sa lamisa preparado ng pamahaw. Galing kabataan subong adlaw nagabugtaw kiti wala klase mo. Oy, antes ako malipat, hindi ka mo hagad pasayang-sayang, ha? Hindi ka mo lagaw. Kung mahimo, tiner-anay sa puluyan. Dali naman lang ni, no? Para nga di kita malatnan ang COVID-19. Kag, ang importante, kung may panahon, bisita gi ka mo sa Life Extension Clinic para sa libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon. Alas 9 ang aga, tub-tub, alas 3 ang takna sa hapon. Sa Life Extension Clinic ang ginagamit nga standard gid kag akseptable nga pamaagi sa medical consultation kay puro eksperyensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Bakal kamo sa ila produkto. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Amoy ni siyang aton kinanglanon sining kadelikado nga panahon. Makadipinsa ini siya sa kagaw nga mahimo magtapik sa aton lawas labi na gid ining COVID-19. Kay sa iban nga pungsod ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3 nga nagakakas sa balatian nga nagtapik sa aton kalawasan kag nagadipinsa sa mga balatian nga hana pa magtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na ninyo sa tanan nga sanga sang Sincer Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, Burgos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. This time. Agad pa siyang banwa, mapugnaw nga
namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Dilima, daw nagpalayag, daw nahalog-halugan na tira sa Campo Crame. Kaya nagligad nga Biyernes, ang iabogado nga si Chil Diokno, ang spiritual advisor nga si Padre Flavio Villanueva, kag Chief of Staff nga si Philip Sawale, kung tani mabisita sa iya. Pero wala gitugutan sang PNP spokesman, Police Brigadier General Bernard Banak, nga nagsiling nga ang restriksyon nagapadayon pa. Pero kahapon, siling ni Senador Lila de Lima, diyan na naghalog-halog. Pasalamat siya na daw naghalog-halog ang pulisa sa Campo Crame. No? Sa iya ginbutangan sa iya blang nga PNP Custodial Center, niya daw naghalog-halog na may ara na ginapanugutan nga adlaw sa isa ka semana nga pwede kabisita ang pamilya, ang pila ka staff, abogado, personal nga doktor, spiritual advisor kag iban pa. Pero limitado lang. Pero bisan paano, limitado ang oras, limitado ang adlaw, at least nakapasugot nga makabisita dira sa iya sa Campo Crame. Tisiling sang senadura daw maayo-gawa. Hidlaw ka man ay, ama ko pila ka bulan nga hindi ka mabisitahan, ara kay muna sa custodial facility ya, sang Campo Crame. Amo ni sang senadura yang ara sa sulod sang Campo Crame,
ara sa custodial facility pero padayon na intra sa pila ka mga pagtalakay sa mga isyu sa Senado. Kung san o ini siya makagwa sa bilangguan o sa custodial facility, panahon lang ang makasugid. Mientras tanto, suno sa isa ka personal nga abogado, ginaripaso todo ang kaso para mas temprano makagwa kag base pa malang may tsansa nga makapiyansa. Galing mabulubudlay sa panahon ni Presidente Rodrigo Duterte. Tilapit na lang 2022. Base kung liwat magapapili Senadora si Lila de Lima. Pwede na guro. Kasi na nga panahon tapos na ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte. Action Radio Philippine Standard Time las 5:13 na. Mabalik kami. Dugang nga balita kag isyo pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ano nga kahitangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga.
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action ORATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter... Imo sang gobyerno, special amelioration program, purpose kag iban pa nga aman. Pagkatapos sang COVID-19 kun kaluyan nga makakita baksin kag bauntat ining kagaw kadako sang problema nga ala tubangon sang gobyerno. Kinahanglan masustenir yagid ang bulig sa mga nawad-an trabaho na displaced nga mga negosyo, subong man ang pila ka mga sektor nga wala malaputan sa ginatawag naton ayuda gikan sa gobyerno. Amo ina ang resulta ya, amo nang perting bulig sa gobyerno kay napaabot niya nga pananglitan hindi maglabot sa halos tanan nga sektor ang bulig base kon magtaas ang crimes against property. Madamo ang magagwa nga mga hold-up gang, kawatan, bangod sa pagsarurot sang ekonomiya, bangod sang madamo na wad-an trabaho, base kung maglala pagid ang illegal nga druga, maglala pagid ang illegal nga panahor, kag iban pa. Amo ina nga ang gobyerno subong ginasigpot ya ang tanan nga mga ahensya sang gobyerno, bulig diri, bulig dito, para lang matabunan ang kakulangan sang kinahanglanon sa aton pumuluyo nga iban madamo na ang ginagutom. Gintakab sang iban nga mga opisyal ang Special Amelioration Program. Amo na subong nga ginatun-an gid sa mga ekonomista kon paano mapunggan ang dagko nga krimen kon hindi malaputan bulig ang pila ka mga sektor sang sosyudad bangod sining COVID-19. Amo ina, kung nga nga sige-sige, ang tanan nga siya ginakontak, GSIS, SSS, Pag-ibig, tanan-tanan nga ahensya, ginapakitluuyan nga kung mahimo, staggered basis ang balayran, kag iban pa. Ginapananaw sa gobyerno, ina. Kinanglan nga ibo-bo yang tuman kadlagko nga mga bulig para nga matapos ang COVID-19, wala na sa dalagko nga mga problema nga atubangon ang pungsod Pilipinas. Amo ning resulta mo,
kung ang ekonomiya magkolapso, kag ang tanan-tanan, kag madamo milyon ang mawad ang trabaho, sigurado mamroblema ang gobyerno. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo magkolon kag negosanon inyong pamatian istasyon nga nagkapalaplag sang kamatuoran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sa ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan at mga kalintangan responsable na pagbalita pagdayon na ipalak na malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalanggan Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyak sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng pag... Radio Philippine Standard Time, las 5:30. Dugang nga mga balita pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggang maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19.
para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay, sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa... Kita balita naton sa City Hall. San guni ang panglunsod sa Bacolod nagpasar sang resolusyon nagapabutyag sa Grievous Reservation sa Senate Bill 1083 o kon Anti-Terror Bill. Balita City Hall. Detalye sini. Upod ki Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Mayong election, Fred, sa regular session sang Sangguniang Panglungsod kahapon nga adlaw ginaprubahan sang konseho ang saka resolusyon nga nagapabutyag sang Grievous Reservation sa Senate Bill 1083 o kon Anti-Terror Bill Action, Fred, nga nag-repeal sang Human Security Act of 2007. Ang resolusyon ang gin-author ni City Councilor Wilson Gamboa Jr., ang chair sang Committee on Human Rights, kag unanimous nga ginaprobahan na sang SP. Ginapahayag sang konsehal nga mayar action, Fred, sang pila ka mga probisyon sa ginaduso nga Anti-Terror Bill nga naga-violate sang basic human rights kag sang konstitusyon. Gin-example sang konsehal nga sa idalong sang Anti-Terror Bill pwede nga dakpon ang sa kapersona kag prisohon sang masobra 3 kadlaw nga wala mapasakaan sang kaso o kon nahibaluan ang specific nga violasyon. Ang copy action, Fred, sang aprobado nga resolusyon ang ipadala sa House Speaker sa Kongreso, sa Senate President, sa Office of the President, sa DILG kag sa CHR. Sa labalan action, Fred, nga perman na lamang sang presidente ang kulang para manginlayi ang ginaduso nga Anti-Terror Bill. For violations of the of several tenets or provisions of the Constitution. Ang isa ko nga ma-cite, I can cite a few, ang issue regarding detention without judicial warrant and criminal charges without countervailing evidence. Nabatian si City Councilor Wilson Gamboa Jr. Sa sininga matinion, dapat doblehon nato ng paghalong sang aton ikaayong lawas. Agud malikawan ang mga masakit, dapat epektibo ka food supplement ang aton ginainom. Rekomendado ang Santon Plus Gold. Mas gin panami kag mas gin pa epektibo, bangod mayara ini sang extracted nga mangosteen, balunggay,
gulay, margoso garlic kag spirulina. Ang Santon Plus Gold mga kaaksyon, epektibo nga makabulig sa may mga diabetes, hypertension, inflammation kag iban pa. Santon Plus Gold, mabakal sa mga butika. Akon man gina-recommend ang Life Extension Coffee Mix. Start your day right mga kaaksyon. Pagi sa pag-inom sang Life Extension Coffee Mix, ining pinakauna nga kape nga mayara sang vitamin D3. Ang Life Extension Coffee Mix ang mayara sang healthy nga mga ingredients kang isang mangosteen fruit extract kag grashi mushroom extract. Ang Life Extension Coffee Mix ang mabaka sa Life Extension Clinic sa GA7 Building, Lacson Street, Bacolod City kag sa mga butika. Basta kape, mag-Life Extension Coffee Mix na with vitamin D3 na kita. Ang kaaksyon niyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar, una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:39 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa.
Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangan magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo.
pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapaday. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na, dire kita. Balita sa probinsya, Cadiz Health nga opisina nagklaro COVID-19 12 o kung COVID-19 number 12, wala makwarentina kuno sa ila syudad. Balita Kapitolyo. Detalye sini upod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Ginklaro sa City Health Office ang syudad sa Cadiz nga wala nakakwarantin sa ila sa nga syudad ang COVID patient number 12 sa Negros Occidental. Sudo sa City Health Office sang Cadiz, ini nga pasyente isa ka 31 anyos nga residente sang ila syudad kag may travel history halin sa Saudi. Siya ang kalakip sa repatriated overseas Filipino workers o kon OFWs. Ini siya naka-quarantine sa quarantine facility sa gwa sang syudad kag sandig sa datos sang City Health Office. Ang syudad sang Cadiz ang mayara sang 149 pa ka mga nabilin nga person under monitoring kag 2,410 ang cleared na nga mga PUMs. Way naman sang probable kag suspected patient ang mga syudad sa idalom sang bag-ong klasifikasyon sang Department of Health. Ang syudad sang Cadiz ang mayara sang kaugalingon nga quarantine facility nga ginatawag St. Andrews Park Place, Healing Center sa Barangay Tinampaan, Cadiz City. Sa subong mayara sang 80 ka mga naka-home quarantine man sa among nga syudad. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinubaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na. Mga blatter entry pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang Doctor of Medicine. I would like to recommend to everyone, regardless of age, Agapasing banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man
sa gihapon. Padayon Action Radio, pagkolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Evergreen Herbal Capsule. Ano ang epekto sang Evergreen Herbal Capsule sa aton lawas? Nagabulig tinlo, pabakod, kag nagabalanse sang sistema sa aton lawas. Ang slogan niya, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. 7 ka sangkapa, gintingob sa isa ka kapsula. Ang iya resulta, Evergreen Herbal Capsule. Dako mabulig sining Evergreen Herbal Capsule sa pagpanubo sa blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobrang asin, kag creatinine. Pero, nagadugang supply kung kulang ikaw sa bitamina sa lawas, katulad sang vitamin E, C, B, magnesium, calcium, potassium, zinc. Evergreen Herbal Capsule namin ni kay aprobado sang Food and Drug Administration. Mayo ini, sining panahon nga kadelikado subong, kinalan mabakod ang aton lawas. Gamit kita, Evergreen Herbal Capsule, mabakal na sa tanan nga mga sanga, sang Sincere Drugstore, kag halos tanan nga mga butika sa Bacolod kag Negros. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na, pipila lang ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa Patrol. Upod kita kay Action Alvin Graba. Action Alvin! Sa 63 tanan ka mga violators sa simultaneous operations ang implementation sang wearing of face mask, social distancing, kag ang curfew action Fred in relation ini sa mando man sang mayor sa syudad sang Bacolod. Sa station number 1 tatlo ang nagkaladakpan, station number 4 21 ang nakaladakpan. Sa 21 diri action Fred nga wala nagasuksok sa face mask, 8 man ang nakaladakpan sa curfew. May nadakpan man sa station number 6, rather station number 3 anom, while ang station number 7 15 ang nagkaladakpan. Ang station number 8 0 sila pero kampiyon man ang ila sining nga ginahimo pangud man sa padayon nga rekorida sa ila sining area of responsibility, especially sa gwa mismo sang mall. Sa ang mobile patrol group 21 ang ila sining nga nagkaladakpan. So matotal action Fred 63 tanan ang nagkaladakpan. Ang ining balita sa patrol ginadulong man sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee, fortified with mangosteen, sandtones, kag stevia. Makabulig agud ma-prevent ang colon kag ginapagwa man ang hiko sa tiyan agud malikaw kita sa balatian. So Dr. Alfred's Green Coffee, nakapangapi ka na healthy ka pa. Be fit, be smart, be healthy. Take Dr. Alfred's Green Coffee. Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:57 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na.
mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:02. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio.